kadungan sang komemorar sang Graciano Lopez Haina Day subong nga adlaw sa bug-os nga syudad kag probinsya sang Iloilo, nagpabutsyag sang kasubo ang mga himata sang Ilonggo Hero kun nga wala pa gihapon nagdangat sa national level holiday kag pagkilala sa nasambit nga baganihan. Sa interview sang Bombo Radio kay Francis Cruz, bana sang isa ka descendant kag representante sang pamilya ni Graciano Lopez Haina, iya ginpahayag nga apisar madamo na sila sang ginpatigayon nga mga panawagan, nagapabiling gihapon sa regional level ilabi na sa Iloilo kag panay ang pagkilala kay Lopez Haina. Samtang may pila ka mga personalidad nga sa panahon pa ni former President Corazon Aquino ang nauna na nakabaton sang national recognition. Ginpahayag man ni Cruz nga limitado ang ihibalo sa mga kabataan na hanungod sa mga lokal nga baganihan kag sa mga kontribusyon nila sa kasaysayan sang pungsod. Agud mapadayon ang pagserbe sang regasiya ni Lopez Haina, nagapadayon ang pamilya sa pagpakigbahin sa mga commemoration activities kag mga conference. Dugang pa ni Cruz, kung buhi pa si Lopez Haina subong, dako ang iya mahimo nga kontribusyon sa pagatubang sang fake news kag misinformation bilang isa ka manunulat. Very few people, actually, it's very sad, very few people know that siya nag-spark sa revolution through his writings at the El Filipinos, sa La Solidaridad. Ang ginaobragan ni namon, for one, ginatry namon nga obrahon sa national holiday so that makita man nila nga holiday subong adlaw ni Graciano. Pero subong ara pa lang siya sa regional level, ara pa lang sa panay pa lang kag ang masubo sina may mga tao nga ara ganing nga ulihi tipo pa ni Cory nga naging national sila yang holidays. Kita ya national hero nga nagatag sa aton freedom from the Spanish, di ba?